Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:06, mga kaaksyon, may aga, Bacolod, Negros Occidental, Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Fire and Connection Hotline. Pasensya gid, ano? Medyo nagkalipat man kita, pero anyways, subong nga adlaw mga kaaksyon, subong adlaw Martes na kita, yari na sa Agosto 3, 2021. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Tayhupon, ini sa Aksyon Bryan Morden, talos nga magpangalagad sa inyo Toblas 9:30 sining adlaw sang Martes. Kag updanay kita sa mga daragko nga balita nga hatagan naton sang pagtamod mga kaaksyon. Ano bala mga daragko nga balita sa aton sining nga pagpangalagad tidri sa aton sa lokal, ang biyahe sa mga fast craft mga kaaksyon from Bacolod to Iloilo, Iloilo to Bacolod, gin-suspender na subong nga adlaw. Kag ang nagapadayon nga magabiyahe amo gidramang ang roll-on and roll-off. Pero ang sakay sinang roro mga kaaksyon, mga importanteng individual gid lamang, in short, mga essentials gid lamang, hindi pwede ang magsuroy-suroy lang. Wala tonta kon until san o ini ang suspensyon matapos kating Iloilo karon, mas nagbugat pagid ang classification kon quarantine ang paghahambalan bangod sining pagsaka sang numero nga COVID-19. Ang Iloilo isa lang sa lugar nga may na-detect sang Delta variant nga ini sang COVID-19 mga kaaksyon, rason nga mas ginpahugot pagid ang sitwasyon nila didto sa nasambit nga area sang Panay. Kagabi sa aton sin-interview kay Bacolod City Mayor Bing Leonardia, nag-ayo gid siya sa publiko apisar ngang aton numero sa COVID-19 naganubo sa matag adlaw nga tanan, kag wala kita sang minor report nga panimaho ni Delta variant diri sa Bacolod, hindi gid kita mangin kumpiyansa mga kaaksyon. Amo bala nang ayo sang alkalde kung ano ang mga protocols, ano ang mga requirements, ano nga dapat nga pagasundon nga mando sang gobyerno. Nagpangabay ang alkalde nga sundon tagid lang ini para hindi mahitabo sa aton ang nagakatabo karon sa iban nga probinsya sa bugos nga Pilipinas. Ang iban nga balita lokal mga kaaksyon, na try naton nga malabot man ang provincial government. Ano bala ang next nila nga move makapahimuon patapos kahapon nga ginpapauli ang masobra 500 iya nga gusto magpabakuna dira sa Negros Residences matapos nga wala gali Aksyon Oliver sang bakuna. Las 4 pa lang sang aga, nagpilila na ang gusto magpabakuna mga kaaksyon, but ang hitabo wala sang may bakuna nga naparte ni sir. So sa report medyo nagsulisas gamay. Pero dason medyo isiguraduhon tagina kay nga nagabiyahe ining mga utod ta iya mo, no? Nagabiyahe ining mga utod ta halin sa mga banwa-banwa kag syudad, kag pagabot diri wala gali iya sang bakuna. Sige, ang iban nga balita makaaksyon karon nga dugay-dugay, check taman ang patrol. Kabalo ka na intriga kita sinimo. Sining pagluthang patay sa isa ka minor de edad, 17 anyos, sang barangay 35 diri sa syudad sang Bacolod. Ang nagagwa nga istorya nga inisya ang suspitsado sa serye sang kinawatay diri sa syudad sa Bacolod, partikularmente na sa dira nga lugar. Pero tigaan taman tsansa abi nga makadepensa man ang pamilya sining nasambit iya nga bata. Kay ti butang naton abi kuan gid man kawatan o kon notorious nga nagapang tuklo abi, pero hindi guro hustisya kag hindi guro penalty nga patsyon ini siya kag pabayan na lang. Although ang ating polis nato nagapangita sang ideya subong sa pag-identify sang riding in tandem o kung duha ka mga persona nga moto nagtiro patay sining nasambit iya nga biktima ti kaluluoy man
biktima na sa pagpatay, biktimahon tapagid sang sadi kawakal di nga kawatan ini. Dapat ginhimusan na lang ini ginpalinungan bala. Kaya di man taguro magsikat nga sagitan ni kawakal nga kawatan ti kahuluya man sa part sang pamilya, butang tabi kawatan gid man matuod, pero dapat guro itaguon ta na lang na nga kawatan ina, patay naman to. Tagaanta tsansa karang pamilya gin komisyon ta ginayo tang patrol nga makaulo istorya didto sa ginikanan mga kaaksyon kung anong depensa nila sini para mabatian man sang publiko ang nahitabo sa ila. Ang iban nga balita karon nga adlaw back to normal ang vaccination diri sa Bacolod sa iban nga mga malls mga kaaksyon plus pagid sa mga barangays naton, no? Wala untat sumayo ina nga indikasyon para sa Bacolod mga kaaksyon. Kagabi si Presidente Rodrigo Duterte may ara sang talk to the nation. Isa sa na-mention niya dito, amo ang idonto kung paano kamo mag-entertain sini, amo ang pagsukmat o kung pagsukot sa pumuloyo sang Pilipinas sining padayon nga pagpamatay sa ginasuspitsuhan nga mga nagabaligya kag nagausar sang illegal nga droga. Sa diin si Presidente Rodrigo Duterte hot seat subong bangod sa International Criminal Court o kon ICC nga ginaimbestigahan ini siya bangod sang extrajudicial killings diri sa Pilipinas nga since the day nga nagpungko siya bilang presidente sang Pilipinas kadamo sang nagkalamatay. Di siya yang ginatudlo mga kaaksyon, siya ginatudlo nga mandato sini. Ti karon ginaimbestigahan ini siya suno sa presidente siya nano maning nga mga tawo nga ining nagapa-investigate sa akon. Kung wala guro nagkalamatay in Aksyon Oliver ang nagaduso kag nagasuyop sa illegal nga droga, mas damo pagid ang biktima sining illegal nga droga. Sa karon ako pay nabutang sa ital-ital nga ginpatuman ko lang ang ginatawag iya nga husto nga pagtapna sa illegal nga droga. Tigaling way man ni ebidensya nga si Duterte gid nagapatumba kag ang iban di ginasakyan malaning krusada sang presidente. Ti siya subong ang ginaimbestigahan sa International Criminal Court matapos sa ginreklamo ini sa pilaman ka mga public officials diri sa Pilipinas, labi na gid ang mga yara sa Kongreso kag iban pa nga mga biktima sang ginaligar extrajudicial killings. Kagabi report man ni DOH Secretary Aksyon nga mo si Francisco Duque III ang situation karon sang Pilipinas sining COVID-19 plus ining Delta variant mga kaaksyon. According kay Duque, ang National Capital Region amo gid subong ang nagtulutam-an gid. Kag 6-7 pa ka mga probinsya ang nagasuffer subong sining COVID-19 cases nga nagasaka kag sarambal ko na pasalamat kita sa Bacolod kag Negros. Hindi kita na-include sa gin-mention kagabi nga medyo delikado sitwasyon ta. Siguro ti na disiplina na gid kaugalingon ta. Dugangan ta pa nga aton nga pagdisiplina sa kaugalingon ta. Kon ang Iloilo subong ginhugot ang ila sining classification bangod sining quarantine nga ini. Sa National Capital Region subong nagaumpisa na sila hugot kay nga Agosto 6 to 20 may ara sila didto iyasang enhanced community quarantine. Kaya mas bugat pagid nga bantay dito sa ila bangod sining Delta variant nga grabing paglala to subong. Ang Davao kag iban pang lugar most likely ang syudad sang Cebu kag probinsya sang Cebu. Kagabi na muno ko sa inyo kung may nakamonitor kamo kagabi, hambal ko sa inyo ang sitwasyon subong sang Cebu. Ang ila hospital didto nagaalalawas na ang mga pasyente sa COVID-19 mga kaaksyon. Ang iban, yara na lang sa sulod sang salakyan. Ginapanulo ko ang natabo sa India, kabay pa hindi matabo diri sa aton. Nga ang mga COVID patients, mga kaaksyon, why nasang butangan dito sa sulod sang hospital. Kundi dira na lang sa nagaraya nga mga salakyan sa guwa mismo sang hospital kag ginabutangan sang oxygen mga kaaksyon, no? Para nga makalagas ang ila sini mga kaaksyon nga ginhawa nga hindi sila mapatay sining COVID nga ini. Ang sitwasyon pag didto, ang mga pribado kag pampubliko nga lugar o kon nga hospitals, Aksyon Oliver, wala
sang kumpleto na nga mga nurses. In short, kulang sila nurses dito sa Cebu. Ginalauman naton nga mangayo ini sila sang tabang gikan sa mga lugar nga may ara sang sobra nga mga nurses sini matiniyon. Ang sitwasyon pagid sang Cebu, ang ila sini nga crematorium to gin-mention ko gabi, wala na sa may nagabaton pa. Kay puno na, nagaalalawas man. Ti may ara to yung mga pamilya Aksyon Oliver nga hindi sila gusto nga sunugon ang ila sining hindi sila gusto nga ilubong rikta within 24 hours ang ila sini pasyente nga napatay sa COVID, kundi sunugon kag i-display anay for a while sa ila sini puluyan kagang iban wala gidya ginalubong ara sa ila puluyan. Ti ginapalinya ang mga crematorium to subong buta naga hands up na mga kaaksyon bangod sining COVID-19. Ang problema pag dito, ang ila sitwasyon subong kay inang mga patsoto, buta man nagsululiber nga grabe gidya. Why nagid ay nanuman do diri sa ato na buta lang ni Burgos yo sa kadamuon nagid sa Kalamatay sa Bacolod kiti pila na kadikada. Dito ya sa COVID-19 nga ini, amo na ni nabalaan dayon nga sululubra tong patay, no? Kagawain butangan. Ay naano nga sitwasyon sang Cebu subong man. Kag ang tangkigid subong sang oxygen didto, amo ni ang ginabantayan subong kay nga nagpanic buying kahapon aga pa sang banwa didto iya sa Cebu nagbinakal na sang tangke. Ang problema lang ang iban kay wala man sang mga request Aksyon Oliver. Ang tagbaligya man may bag-o may ara to baligyaan sang tangke nga mo ni bilang dako gid nga naga-supply. Grabing linihanay iya mo. Tiginhimo subong sa mga public officials sang Cebu nga hindi pagbaligyaan ang tawo nga wala sang request sining pagbakal sang oxygen tank nga ini. Kag dapat kung magbakal gid man tag isa-isa lang. Gaduda man tong iban nga kung damo ginabakal basig na negosyo man bla. Daman ang sitwasyon. Now, sa Cebu subong, amo gining isa gin-mention kagabi ni Duque sa atubang ni Presidente Rodrigo Duterte nga amo subong ang tutukan gid nga lugar bangod sining Delta variant nga ini. Hindi gid man bilog nga Cebu province kundi ang City of Cebu mismong highly urbanized city dang pinakasentro Metro Cebu. Mandawi kag kaiping pangabanwa nga lapit-lapit dira gidya mismo grabe gid. 8:19 sa Sinimaterion pero check naton abi Aksyon Radio Cebu Sinimaterion makaksyon. Mangon siho kita bisan gamay lang, no? Mangon siho kita bisan gamay lang kung anong sitwasyon sang Cebu subong para at least may ideya kita diri sa syudad sa Bacolod kag kung mabatian naton ang sitwasyon didto tani ibutang naton sa aton huna-huna nga dapat kita diri mangin mahinalungon gid kita. Kaya hindi naton ang India subong hindi naton masarangan sa Pilipinas ni palayo gid lang no sa ngalan sang mahal sang Ginoo ipalayo sa aton ang dulo delta nga ini nga dasig katamang pagpanapik niya ka mas delikado siya. Ang India subong 40 to 45,000 a day ang ila dito nga COVID cases bangod sang Delta variant. Aside sang Aksyon Oliver, pwede ma-distance lang. Aside sang India, ang pungsod Amerika subong, taglapit naman 10,000 ang cases everyday. Bangod sining COVID-19, Delta variant mga kaaksyon, ano ayhan kadelikado sina? Pero dali gina makaksyon sinimatiniyon na sa tuang linya, no? Ang atuang igsuon gikan didto sa Cebu, pasensya ba magbinisaya mening orasa ron. Daghan makasabot diri sa Bacolod, Negros Occidental. Nasa linya nato si Aksyon Jovelyn sa Tinitigan, ang reporter dito sa Aksyon Radio Cebu. Madam, maing buntag nimo diha. Welcome diri sa Aksyon Radio Bacolod at Negros Occidental, madam. Yes, sa Aksyon, Bryan, gikumpirmar ni Cebu City Emergency Operations Chief Implementer City Councilor Joel Garganera na misa ka ang kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Cebu. Matod si Garganera nga sa latest report, 415 ang kaso sa COVID-19 dinhi sa Cebu City. Pumika ni ini niabot na sa 20.7% ang positivity rate kundiin 5 ka barangay na labang sa lungsod Dakbayan ang way natalang kaso sulod sa napo kaadlaw.
niabot usab sa 56.7% ang hospital occupancy. Sa 15 ka mga ospital sa Dakbayan kundi 4 ang pampubliko o 11 ang pribado. Sa kinitibukan, 1,023 ka hospital COVID-19 bed, 580 na ang occupied. Gipahibaw sa Migaganera nga duha ka tambalanan sa Cebu City ang ana sa critical care utilization rate. 3 ang ana sa high risk, 3 ang moderate o 7 ang ana sa safe risk. Kaya itong Domingo gabi, nag-viral sa social media ang mga picture kung diin. Ana-ana lamang naghuwat sa gawa sa Chongwa Hospital ang pipila ka mga pasyente samtang wa pa ma-accommodate. Hinoon na human sa pagkaugma ni ana, na-accommodate ra ang tanan matud pa apan gubikan sa picture nga nag-viral sa social media matud pa ang maong mga pasyente naghuwat lamang sa resulta sa RT-PCR test resulta. Personal gani kining gibisita ni Cebu City Councilor Dave Tumula kundiin dunagi mga pasyente sa gawa sa ambulansya o pribadong sakyanan ang nagbuhat aron ma-admit sa maong tambalanan. Samtang kagahapong adlaw Aksyon Bryan gikumpirmar ni Cebu City Acting Mayor Michael Rama nga doon na pa'y available hospital bed ang Chongwa apan sa pagkakaroon puwang gyud ang mga medical staff. Sa pag-address sa medical staff mato di Rama nga kinahanglan gyud mutabang ang Department of Health gani ang Department of Health niawhag usab sa mga nursing graduate nga o mga nurse nga mo-apply aron na dili magkuwang ang mga nurse dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Sa pagkakaroon na doon nagyoy matod pa mga hospital bed apan ang problema ang mga medical staff. Aksyon Bryan nga nakatukutan na. Hello ma'am, katong mga report ma'am nga mga report nga mga crematorium diha medyo hands up na kay daghan na kayong mga pending nila nga i-cremate ma'am. Kumusta ang situation ani karon kay ingon nimo atong sa mga hospital medyo okay na to siya no nga naay mga pictures outside the hospital nga nag-viral pero mga crematorium according sa report nga nadawat na mo based pod sa mga reports from Cebu mga daily reports na mga sementeryo diha medyo puno na pod ana nga sitwasyon man ba kuratan na mi diri sa Negros ug Bacolod. Oo. Matod ni Cebu City Councilor Dave Tumulak ay ngadto pa migid ning 2020 Action Bryan no nga ang mga crematorium medyo kay dili man gud ni permi gyud nga mag-cremate kad adlaw gyud mag-cremate kay naman ni sila mga pizza gyud ang panog ang cremation niya. Mao ni sa karon nga medyo hinay sa gyud kay tungod sa ubay-ubay sa nang namatay gani from April hangtod July 63 so kabuok ang namatay sa dili noon tanan ni COVID related pero nagi mga namatay pero kasagaran ani man god gusto na lang ipa-cremate kay dili na pwede sad ang ingon ka magpahaya-haya sa kabalay no nang ipa-cremate na lang niya. Ang menteryo sa Dakbayan sa Sugbo puno-puno na gyud kay gamay ra man gyud ang menteryo sa Cebu City. Duha lang gani kani pa public hospital niya. Wala sa igong luna gani ang Cebu City government nangita nagluna dito sa Bukirang Bahin pero subject ko man sad sa pag-confirm sa Department of Environment and Natural Resources kay din sad ko ang gitan-aw pa sad ang kanibang maaprubahan ba kay naam sa mga balay Action Bryan. Kaya kagahapon pod actually nakadungog ko sa interview ba ni Vice Mayor diha nga kato mga baligyaanan og tangki diha medyo nagpanic buying na kahapon and ingon niya ang uban na malit walay mga request ba ana that's why nga dapat may request form so that nga ma-identify sila nga needs yun nila or uban basta ginegosyo ra pud ma'am. Kumusta ang situation ani karon ma'am? Oo. Naagi uban no kaning namalit pero wa man sad gyud ni gibawal ani matod pa ni kaning konsehal Tumulak nga ila lang ging gi-allow gani ang pagpalit og mga kaning oxygen tank. Kaya na magiuban Action Bryan nga dito sa mga hospital medyo naghuot man ang pasyente so gitugutan na lang nila kung adtos pa ni malay posibleng pwedeng maka-oxygen nam sa uban nga na mga private nurses so ila lang yung gitugot. Kaya na ma'am nakagi-mention ma'am nga 400 cases kini ma'am overwhelming na ni kaayo or first time or burag naanad na mo ani pero unsay sitwasyon na ma'am burag purti na jud ang taasa dira sa Cebu. Actually nakatala kay tag 2,000 ka pino pag atol gid sa peak sa pandemya diri sa Cebu City pero karon kaning 400 sa pag medyo ni saka gid siya balik kay nag triple digit naman sad. Pero nakasuwag gid naabot tag 2,000 ka pin atol sa peak sa pandemic. Okay. Pero naghisgot pa magkaning matod pa kagahapon ni Konsehal Garganera nga di nila isalikway nga dunay posibilidad nga gumikan ni sa Delta variant Action Bryan kay
Pero di sad siya maka-disclose kung Delta variant. Pero so far, ang Delta variant, niigo na diri sa Lapu-Lapu City, dili sa Cebu City. Dani ang Lapu-Lapu City, doon na to i-confirm sa IATF, i-confirm dito sa national nga, doon na disinuwag di ka kaso sa Delta variant sa Lapu-Lapu City. Aha. Tuwalang klarohon diri no kay pag-ingon gud Cebu burag the whole province of Cebu. So may mga areas ra ma'am dira ma'am nga mo nay daghan kay mga cases karon o sang aside from Cebu City alone. Unsa pa jud ba mga lugar, mga Mandawi ana? Doon ay Mandawi nyo na nasa doon na po Lapu-Lapu City o Cebu Province. Pero di pa man yun ingon daghan yun kaayong kaso ang Cebu City mo inisaka yun ron Aksyon Bryan. I see. Lastly ma'am, unsa classification? Ang Cebu Province, gani ang Cebu Province General Community Quarantine gidowngrade man. Unang giingon sa IATF nga MECQ pero gidowngrade ang Cebu Province. Nagpabiling nga MECQ ang Cebu City, Mandawi City ug Lapu-Lapu City. Unsay classification sa Cebu karon ma'am? Ang Cebu City kuan, moderate enhanced community quarantine. MECQ ang Lapu-Lapu, MECQ ang Mandawi. Ang Cebu Province is general community quarantine. I see. Lastly ma'am, murag ma-manage naman ninyo diha karon ma'am. Okay ra mo, naka medyo relax ra gamay ma'am, dili jud panic karon ang Cebu ma'am. Dili man noon na Aksyon Bryan, pero gumikan sa quarantine classification ang atong kapulisan hugot gyud ang pagpatuman sa musunod gyud sa health protocol ang mga tao niya. Naaghapoy mga public utility buses and jeepney pero limited gyud ang kaning seating capacity. Ilag yung gipastrikto nga gani hasta ang musakay nga pasahero apil mas dakpon matod pa sa CCTO nga apil dakpon dili lang ang driver kay nganong mo gusto gid mo mula pa sa protocol so apil sa dakpon kanang mo barog kanang mo kapyo uban pa. Dunggan ako ma'am burag naanay nagasuroy-suroy daron nga mga tangke de giyera na pod usab sa Cebu burag nahitabuan ni last year karon naa na pod. Wala man wala. Brian, wala pa may tayo reported nga kay action direct ang kidigera pero ang mga pulis every kaning mga barangay naagdig nga gipabutang ng buntar ng mga pulis or deploy. Ma'am, salamat kayo sa imong oras. Mamapasensya kay sa disturbo diha sa tuang mga igsuon diha sa Aksyon Cebu, Aksyon Radio Cebu. Daghang salamat yung tanan. May buntag, mabuhay ta. God bless sa to, ma'am. Morning, ma'am. Gikan diri sa Aksyon Radio Cebu, Aksyon Jovelin sa Taritigan, reporting. Aksyon Hotline. Mga kato, ang gikag Cebu, mga kaaksyon, daghang salamat Aksyon Radio Cebu, mga kaaksyon. No? So, mag 400 diri sa Ton Aksyon Oliver, nagadulo 200 lang kita nagakurog-kurog na kita. Pero sila to daw ka okay pa, nakalabot sila 2,000 last year. O galing kay hindi pa to kuan ganimo hindi Delta lang nga ginakakulbaan. In short, ang 2,000 last year, most of them mga OFWs bla nga pag-abot diri na quarantine. So daw hindi ka to masyado nakulbaan. Subong kon nga daw ka exage sa mga report abi tawag sila daw grabe ang mga reports kay nga local case mo. Oo, local case ini siyang Delta nga ini or ining COVID-19 cases subong. Meaning, ara sa komunidad nga mas delikado siya kumpara last year. Bisan damo pero na-quarantine ang mga halos kalabanan sa ila. Pero timatuod, giman nga nagpanic buying to sila sa mga tangkito. Nag-alalawas giman sa hospital, pating krematorium, pating patsyo. To, gamay gurong patsyo na to. Basi hinay gurong patay si Boto. Ang patsyo na to gamay-gamay. Ti subong ga himo sila gapangita sa lugar nga lulubngan nila ti maagi kapaya sa Department of Environment and Natural Resources so kon DENR. Amo ginman mo kay ti once gani magbutang ka na daya sang patsyo nga ina. Ilang taon na data tanan ang kwan mo ang sitwasyon sa lugar, malayo bala ini sa mga puloy-an, ang consumption sa pumuluyo. Sini ba si delikado or ano nga sitwasyon? Ti patsyo na mo, no? May ginalubong dira nga mga patay. Sige, at least na maayo na batian naton this morning nga subong nagakulokalman na sila although nga may ang capacity sa ilang mga beds dito medyo nagamat-amat na gidman ka nagakulang, no? Ang problema to sila nurses gino. Ay sa gobyerno tabi kay gamay sweldo gro sa mga nurse naton. Ting iban ba kadto sa abroad, ang iban subong abil niya. Sweldo tadi amo malani itaya tagid kabuhi ta basi baka COVID tadi. Ang aton gani nga extra di nga palayag nga hatag sa aton subong ay may matag. Amo nila patun-an sa gobyerno tay hatag tani sa mga health workers nato ang mas importante man nga dako nga sweldo kay dako man ni bulig na sa aton. Kita mo kagabi ang Talk to the Nation sang presidente
Nagapangita sila sang health workers kay kulang subong bisan di lang nga lugar mga kaksyon. Aksyon Hotline. Las 8:31 na sa aton sini nga pagpangalaga diri sa aton dilang kita magkumpiyansa. Amo lang gina subong pasalamat kita. Aksyon Hotline. Las 8:31 pagbalik naton sinoning konsehal sa Bacolod nga hindi pabor sa mandatory. May resolution siya nga i-file buwas nga adlaw mga kaksyon. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program. May aga lang kay Bernadette Lacson, Jean Oisiser, Elmer Piloriana, pinagusto ang bullpen, amo na nag-alalawas ang kaso. Bernadette Lacson, shout out sa akon Mayor Bing Best Mayor. Okay, sige. Ireneo Siriaco. Do kalawig dis ang sulat yaw. Good morning, AM. Good morning, Bryan. Makomentar lang ko sa imo. Ginahambal nga wala pruweba nga si Duterte ang nagasugo nga pamatsyon ang mga drug users kag pushers kag imo man ginhambal nga ginasakyan sang iban ang krusada ni Duterte. Ay, ako naghambal lang kuya sir, hindi na my own opinion. Halin iya sa kuan, halin sa opinion sang iban nga ginasakyan ang krusada. Dugay ko na ginhambal. Karon mamangkot ko sa imo, ano man ang imo pruweba nga ginsakyan ang pagpamatay sang drug users, pushers, pero si Duterte sa iya mga press releases gina-encourage niya ang pagpamatay. At iway ko pruweba, that's why nga suno, ganing hambal ta mo, suno, according sa report, ginasakyan ang pagpamatay. Hindi bala hambal niya, malipay siya kon milyones ang mapatay sa mga nagagamit sang droga. Away ko nakbate, no? Nga mga big time drug lords waay madakop, ina way mangkukbalo. Mapriso kag mapatay nga sila ni Paildon kag nila Peña, anong nila Peña man, kag nila Pina wala ginsilutan sang ila pagpabaya sa ila duty nga nakalusot sa Bureau of Customs. Si problema na nila ang tulinada nga syabo kag waay man investigasyon nga ginpatigayon si Duterte. Tina di ko gina masabat. Oo. Basta ikaw sir may ideya ka da pwede ta na makuha da sa imo. Salamat gid sir sa imo komento. Gina-acceptar ko gid ina. Aksyon Bryan, big thanks gyud. Sige. Bernadette Lacson. Jean nabasa ko na. Bernadette Lacson, pariyo lang. Jenny May RB Edward RJ Lacson family nga pamati sila advance happy birthday Robbie Bern Lacson tomorrow. Thank you Aksyon Bryan, your thank you again. Thank you. Erlinda Panugan, Virgil Pinda, good morning Aksyon Bryan. Pray gid lang kita kag mag-trust gid kay God kag updan sa paghalong kag magsunod sa protocol. May God bless us all. Amen. Jocelyn Aramahan, Diding Alohamiento. Good morning, Aksyon Bryan. Gamonitor lang kami, Barangay Antipolo, Pontevedra, adlaw. Salamat. God bless. Margarito Novales, sa bakuna na siguro. Lion Noiscoige. Grabe. Hoxon, guro ni pilido. Good morning, Aksyon Bryan. Gamonitor Noel Hoxon at i-Hoxon kita. Barangay 29, Puro Cadena de Amor. Bia Jonathan, good morning. Bilail Oligo. Jonilo Norbe, mayo lang na pinatay mga adik o are. Abot ano ang masabat ni Sir Ireneo di hambal ni Jonilo Norbe, mayo lang na pinatay mga adik Aksyon Bryan kay bisan dira sa Bacolod kag magtulutawhay na. Jen Oisiser, nabasa ko na. Miles Virano, good morning. Sino ni Bernadette Lacson man? Tapos, okay. Sige. Way Claro Aguilar. May aga Aksyon Bryan. Nami imo ngalan niya. Way Claro Aguilar. Selbet, yap. Good morning Aksyon Bryan. Tamyaw ko lang akin apo. Si Rayen, sakto ko. Yap of Simar, salamat gid. Alex Montesa, advance happy 70th birthday sa kay Papang Joe Dayalagdon sa Barangay Pandano, DSB. Best wishes. Doon saan o pa maning birthday ni Jody Villadar Havillana,
Si Alex Montesa, good morning. Palihog kumanta miyaw pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan kag pamilya Chongko sang Greensville. Madamo gid ka salamat. In Hoyge Templado, good AM Aksyon Bray, greet lang ko sa akon pakaisa ato sa Magdugo, Toledo, Cebu. Nga gaobra busing mudguard kag rubber dumper. Salamat. Si Art Asli. Christine Minies Villalubos, good morning Aksyon Bray, tamiyaw lang palihog family Dahay, Torbela, Alit nga always gid ga monitor diri sa Barangay Pandanon. Good morning man sa ila ni Sir Noel, Milail Oligo, Ma'am Lily King, kag Ma'am Jean Oisiser. Thank you again. Elizabeth Balaka Gamala, good morning Aksyon Bray, keep safe everyone, God bless us all and more power to ARB 52. Hel Javier, good morning Aksyon Bray, monitor lang kami diri sa Quiapo, Manila. Thanks. Okay, balikan ta dis danom abe. Antonio Marcon, Dan Bautista, Lulit Atos Digayo, Sonny Hoxon Beyer, Payong Ngayong Rinan. Good morning. Ana Siduro, Dads Abiria, nagamonitor sa Sumag, Inday Plaza. Vanessa Mayo. Okay, sige. Sige, relax ko. Balik ko dugay. 837. Pagbalik naton, may dagko nga balita para sa inyo. Mga Pasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sa bisan ano nga kahintangan, responsable
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio. Check na to na nga ton sa mga ibang nga mensahe this morning. Si Jamel Florendo naga-monitor. April Banaag, good morning man dira sa Barangay Mansilinga naga-monitor gid. Si Mary Jane Saludares, salamat gid sa banwasang Pontevedra, mga Saludares family. Thank you kag naga-monitor sa Hong Kong subong, no? Si Jonilo Norbe, ang Hospital Action Bray gutok na nga daan. That's why. Pero gitagaan na sila 30% sang gobyerno nga dapat may capacity sila for COVID patients gid lamang, no? Salamat gid Sir Junilo, ano? Otay Benedicto, good morning tamyo ko kay Kapitan Sergio Libre kag Joseph Kalingkag sang Barangay Manlukahok, Sipalay City. Salamat. Athea Kim Iriba naga-monitor man. Si Catherine Murado, hello, kumusta DJ? Okay, imagine mo na, no? Kapag wala na ng bakuna, walang lalabas, sobrang higpit da. Shout out sa Vasquez Kag. Ingat ay ayon sa bagong virus. Sige, salamat. Oo. Si Andrisa Ausan, Araman, Pablito Benedicto, thank you. Good morning. Aksyon Hotline. This time check nato ng patrol maka-aksyon ng gawon ta, karunan ta lang si Councilor, ano? Kay ang patrol naton yara sa upo ni Aksyon Eden Aboso, ang pamilya sang biktima sa 15 anyos o kon 17 anyos sa ginluthang sang nagligad nga Domingo. Patrol reports. Aksyon Eden may aga. May nag-action Bryan sa tanan natin mga ka-action na live kita direkta sa bahay sa nga Borog Mahiliog yun na sakop sa barangay 35 siyudad sa Bacolod. Upod ta di subong Action Bryan ang tatay mismo sa atong minor de edad na kung madumduman mo biktima sa shooting incident nga naglunsad man diri sa siyudad sa Bacolod. Sir, may nga live ka with Action Bryan Morden sa Action Radio Bacolod. Sir, mamangkot lang kami. Ano galing ka natin, sir? Esteban Delonio. Esteban Delonio, sir. Bali, ang tatay sir, no, sa atong victim sa shooting incident. Oo. Pila na sila kumagotod, sir? 3. Ikaw pila na sa inyo bata? Kada siya nang agot. Sa nang agot, sir. Tapos, duwa ka usog. Ang isang magulangan niya, tumilbi, ang ano yan, gusto mo no. Balik kayang yung magulang na yung nadatnan niya, balik patayan na niya, balik duwan na lang sila. Kaya magulang niya, harap na makapuan na mo no. Subong, no? Oo, subong. Tapos siya, yes, sir, ang bata mo to sa shooting incident to, na paano mo to, sir, na balaan, nagligad, kasi nagpabalod siya. Balik pagwa ugi dyan, wala din na nagpabalo sa akong, balik pagwa ugi dyan mo na, nga mapakal ko tani. Alam mo kayo kita, kung nga daw may mga tao nga nilagran din tapos. Natingala ko hindi naman ba, lang nga muna natiluan ang ngalan sa linggo, din lang nag-bless ko. Siguro ko pagkapot ko sa buwa, nga managambal nga bigmouth nga yung tiro, no, patay. Di pagkadagan ko, nakita ko muna nga muna yung may mga buo ng liyog, gulo. Punta na, alog na kasakit lang nga, makita mo nga muna. Hindi daw hindi yung baton, kung ginapangayo lang, sisyalan ng bata ko nga, muna ginaibinin nila. Nga muna, nga bali lang kawatan, hindi niya kawatan bata ko, kaya nga, lugar na yung nagpagin. Kaya isa pa, grabe na nga tatapos siya mo na, kaya sila na lang nabilin, bali siya na lang nagtabilin sa akon mo, kaya yung magulang niya na, araw mo sa tulad mo. Kaya mo na nga, hindi ko nanugin magtali sa lahat ng bata ko, taniging, ano lang din nila, pag ako po kung yung triso, dating mo na, hindi kayo mo na, nga tamagin ka po, parang nga tiroon, hindi nila. And this is, sir, na tabo to, ano na sinsasing kong bata mo nga nagbuat na? Ang laslamon nga, banding nga muna ako nga, pag-usabo, salin sila sa Sarabia. Kaya ako muna ako, dahang kapapuli naman ko, alin ko sa, sa masungay. Tiktik ko sa baga, tapos nambalang ko sa mga big. May kata, mamahaw sa. Kanya, wala di wang tapang, pagulang niya, boss. Hindi ko sige, lakata mo na, mapuli lang tayo. Puli ka, puli, nagbayang ko sa mo na, mapuli ang ipin. Basta nga po. Kung dubing ko, mga alas, dos duro. Tapos, muna, puli ang ipin. Pag sunod ang may balay, ako na muna sunod. Pag balikin ko, wala na sa. Nagwa sa galing mo na ako. Musun din dulog ay. Dahil pabayang mo naman lang sa. Sige, balik siya. Balik ka muna ako. Yung kaya na kami na, diba? Hindi ka sa gilagaw. Ano muna ako. Munti din gulpi na pagkahapon na. So wala na akong kapansarong kung wala na sa supad ko. Ang galing mo na itong latman. Di nga mo na nga
Dugay nga batian namon nga may gudulagan tao mga lupok nga. Mabalo ko nga siya na to ko mo noon. Ito, pilin-pilin na po. Kasi kita ba tagong mo noon, hindi ko kapalong saro mo noon. Samtang makita ko yung bangkay mo, hindi ka ganun mo noon. Nagalain bot ko. Din po ko na sir sa simo, din to ang igo sa imo bata. Para sa duwa sa liyog, isa sa ulo. Ay hindi ko sa ulo mo. Dibutan sa kaming tinintayaan sa ulo, kaming tiro. Nagbuhat ang matayan sa balag. Kaya unap lang paglutok. Huwag na sa'yo kanya kabuhay at tumibalik siya. May Kaya suspect sa siya. kaming tinintayaan sa liyog. Antes ko natabo sa iya, sir, nakapanugit siya, may pagpamawag siya kabuhi, may mga nagadumot sa iya. Wala man, kaya nga, muna ako nga, balan ko na yung bata ko kung may nag-depresiya, may nagambal nga, may nagadumot di siya. Gambal niya siya nga pang, nga muna yun, si ko alam mo na, so naglina kami tubot. Dun tapos, muna nga, gambalan ako nga, muna ko nung, nang panggaan ako, pagtayan ako. Kaya nabalan ko na siya nga muna ako, nga sino, nga muna kung sino, nga tao, nga personal. Nabalan ko na siya, kung sabi nakatuwa ko na, pag tapos, ginadala ko na siya. Pag ginapapangalayo pa siya. Nga mayarang na akong isang imbawa nga muna may ginukuha sila nga manok. Sige nakadala ko na sa kagang baligyan siyang manok. Nadala ko na sa nagbalang ko lang bakal siyang manok nga siya niya yan dyan nga nagkuha. Sige ang balang hindi na sa muna yung nagkuha. Kaya muna akong bigat na nakatiguan sa mahiguan. So kay siya yung pagdan nga namawat manok. Action Wala Eden. po dyan hindi gali yan bro. May suspect si Tatay Subong. May suspect siya. Hindi nung sir kay nang damo sa mga istoryatan nga nulod mga kabati-bati. Wala po yung sa uti. Ako hindi bugang nalain. Hindi yung nalain ng ulo ko. Na hindi na ako kabaluman yung sir. Kaya nga munintahan mo. Kami galatun. Na pigado pa na nga tama. Hindi na mo pag ginangatabo. So naga-investigar man Subong ang police station number 1 sir. Nagakadto man dyan sa inyo kag magpalamangkutanon abe. Oo, arat lang kagapon nga aram nagla mo nga kadto mo bila. Di ka pa mugong lagan sa akong nga gambal nga ang ano man da ng ano daw along lang blaw nga muna ng siring nga basig lang muna ko kaya ang kagapon ang nagtiro ko nung siya ko nung ang balik-balik naman din. Uy. Balik-balik ang muna ko. Kaya ang motor nga nandun nakilala nga muna yung tigaling kayo balik ko pa sa istorya kung hindi na pa kung amo na motor. Okay. Meaning aminado kasi ang bata mo ang bata mo to nga isa ara sa prisuhan sa kaso nga pagpangawat man. Hindi sir. Ano ning kaso niya? Kaya kay malila niya na duwa ng balitas mo lang kanya mo. Wala niya siringang arang nagaman man ang dawit wala sa brasang mga pulos. Kaya paglaya ko na sir sa prisuhan sa Dibanan. Bali na gano'n na muna ako, hindi pangisawagin na sila kay gusto ko na gila magbago, magbubo dyan nga tatlo. Ang lain lang muna ako, kaya pagwako muna ako, nga alam po, kaya sa libertad. So, mga pilangkad lang, nang nabatian ko nga muna sa balita nga may nga sangkot sa yung tawid sa sang duwa ka mga mga gumigo yung mga upod. Nga ito sa Arson Jaba Hotel. Okay. Di ini amo ning nasulod sa prisuhan Subong ang gin-mention mo nga nadawit sa Jaba Hotel. Oo. Ato nasunog. Oo. Okay. Ti ang napatay to yan anong gikamatyan niya sa to? Ang muna yung tilo sa liyog. Gintiro man. Ang ikatatlo. Ay, kaduwa to sir, sige, di ba, nang isa kabata na nabatay. Oo. Nang yung matyan niya to yan, nang bali, nang pamatay sa pagkao yan, patay ko. Okay. So sila lang ganing duwang lagko Subong. Lagko sila nga duwa. Oo. Bawte may panawagan ka sir sa mga suspect abi sa kapulisan, go ahead. Oo. Hindi nga panawagan ko gito yung sino man tani muna ko nga nagano di man sa bata ko tani hindi mo na blao kay justisya man tamo na ko tani kaman nila mo na nga either labi ko yung paprito na lang nila bata ko binga muna kung hindi kan presa di ba makita ko kaya muna hindi ay hindi na ako mystery hindi ko na makita ito kaya sakit ba sa guno mo na sabi ko nga mo na binatanong ko nga bilang ginabi nga sa mga sa pabiyabi.
Naligid ko yung mo, naligid kami, galing dito, yung sila pong gamo lang gamit yung nalimay mo nga. Dapat, isang ko galing nga, ulit nga, dapat ang galas doon, dahil. Anong obra mo ya, sir? Kagang sa asawa mo? Litson, sir. Kalitsyon ka sa diin sa may taytay na? Hindi, sa 35 man kayo, Litson. Sa 35 man. Si misis mo ya? Nang bali, ano lang ka, ayos, wala lang ka mo. I see. Ang ining napatay mga bata, why man ni siya trabaho, nag-eskwela ni, or ano nga sitwasyon? Ang bali nga, yung inanga bata ko, ay pagsalamat, pinasalita ko nila yung pagsalamat, so kanya daw may nagkadap na siya. Nga, ito hindi ko sa ibang gamon, kita sa kapuli, dahil sa anong taon, child bra. So, why din nga sinablaw, hindi na siya mapuli sa balay, hindi na balang mo sa nga, bitanara ata sila. Puli agi dia muna pagita agi dia sa kon muna. Ito na mi lang laban ding nang gumanda kay daw gina sa labi sa daw gina kabig ko nga basta mo no. Karan din sa kung siya kung nagbut ko nga ano sa lo din nga daylan nga gina muna ka. Wala man ko kabalo nga may mga ano tawag din tapos ang nagadas siya wala man nagambal nga muna din nga. Na may trato sa kung ano salaya. Sala niya. Sige. Wala man nagambal din. Kabay pa sir, ano? Mahatagan sang hustisya ining kamatayon sang bata mo, kooperar lang kamo sa pulis kung anong ginaayo nila. Salamat gid sir. Good morning. Aksyon Eden. Yes, Aksyon Waya kay TV na insendihan naman kay may mga naghihikar pa para Aksyon guys sa haya. Sir, karon di maabot ang Oo, karon mga alas 4 maabot mo na. Tapos sa pila sa kadlaw yaya. Nang walo kuno kadlaw. Aling Merkulis lang muna kayo, hindi din masukat sa Domingo mo. I-remind na lang na siya. I-remind na siya dahil sa health protocol da, kay ka-stricto subong. Gani, man Aksyon guys. Sige lang kay nagkakad ko, dito ng kapulisan para man Aksyon guys magkuha pa sa mga additional Nauto, Aksyon Eden. Ang Arya, sa katapusan nga pala Aksyon Eden, sini nga aga mga ka-aksyon, ano? Aksyon Eden, balikan naton sini nga mga tinion. Tinagangoy ngoy ang amayo. Ambal sang amay, kung may sala gyud bata ko nga way ni dinakop o kung ging kasuhan sulod sa prisuan kundi masulod ti pwede man ni CSDC dira ano nga pinatay gid. Ti basigin sakya naman isang riding in tandem bla. Basigin sakya naman ni bla sang riding in tandem kag may kontra ni nga iban. Damo sinaabi. Ang kuno-kuno to ni tatay nga nabaton nga information, hindi man siya makahambal nga inchakto. Aksyon Eden? Yes, good Aksyon guys. Kay ang muna na di ang reminder sa ila regarding wala sa health protocol. Knowing Aksyon guys sa lugar man medyo ikit-ikit gidi ang ila sining panimalay dire Aksyon guys. Kasi miskan actually ni istorya takina mga kaingo di bala Aksyon guys sila nagahambal gid nga nagbago na ni ining si alias Big Mouth ang tawag nila. Okay, Big Mouth ni siya mo. Big Mouth ning tawag sa iya to, siya mo na siya ba ti gambal ganing mga kaingod bala nga mga senior citizens naman din nga anay kuno nagbago tapos amo pa na natabo. Tido isa bala siya ba ang regret ya ti ara gid sa uli sa katapusan. Paginon sa yes gid action ba ti kasubo makiti do kilala gid siya action ba sa ano kag ti sa una kilala magid siya nga amo na abi may mga pila ka mga lugar din siya ginapasibanggan kung may madula pag ti galing sooner or later action ba nag-reconcile siguro sa ila sini ngautod man ko siya tatay nga itong naghambal nga bag-o laya ti action ba nakatap kag nasundan ang ila sini nga dako giyahan sila itong kayo dito nagbalik sa insaktong kumbaga landas action drive di galing kay ti amo na ang tangan subong nga ginbiro kag ti napatay gid action drive amo na kisabla nga nagbag-o ka na pero ang ang huna-huna sang tao nagapabilin ina Aksyon Eden mo. Yes, Action Drive. Tapos kung may madula lang da, ikaw dayon ang puntarya. Bisan ano nga pabago-bago mo ko galingon mo bla. Ay sus ko. Yes, amo gina mabudlay Action Drive. Hindi mo man makontrol mo ang paminsaron bala sang tao kay hindi mo man sila mabatol. Ako na huna nila kapag kilala. Mo galiti permita panumdumon nga may ara gid pagbag o action ba? Depende na sa pagkaton sa tao. Salamat, Aksyon Eden.
Live reaction guys sa Barangay 35, Aksyon Isinabog do. Una sa balita ng Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat man sa amay dira nga naghahatag sang time diri sa Aksyon Radio Bacolod to check sa ila situation dira ting amay nagangoy-ngoy. Siya tagaan tani hustisya ang kamatayon sang akon anak. Bisan ano pa niya katuntong anak Aksyon Oliver kung mapatay sa hindi normal nga kamatayon sinabing manamian sina. Tiyabal sang amay kung dako gid man ang sala niya, prisuhon dakpon kasuhan. Kung ano nga sitwasyon. Tinga nga gintiro gito sa liog kag ulo man. Ara ng polista nagaimbestigar kabay pa nga mahatag ang hustisya sining pobre mga ka-aksyon. 9:02 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton tinguan ta malambot si Councilora. Sining plano nga paghimo sang resolution against mandatory mga ka-aksyon sang vaccination. Aksyon Hotline 2006. Going WID.
sini nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 9:14 na. Action Hotline. Good morning lang kay Ronnie Arculas. Sana nagamonitor, inatamyaw niyo lang si Jerry Azero sang Barangay 35. Merly Gonzaga nga monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Araban si Jerry Azero Jr. Joey Monare, salamat gid. Kag Ana Sinora. Siga, Malumina, good morning man. Kag si Mary Ann Malunes Oribe. Good morning, Sir Bryan. Tamyaw ko lang happy birthday sa inablos ko, Ray Hart Oribe. God bless their program. Salamat, gid. Vicente Manlangit by Bado Jr. Jose Mongcal Torilla. Salamat, gid. Kag si Madam Vanessa Mayo, nagalantaw subong sa aton dito sa USA Makaksyon. Si utod niya, Mrs. Alvarez, ang Barangay Tangob, ginatamyaw man sini, mga kaksyon. Action Hotline. Sinong Joe Puhas, nagamonitor man sa aton nga pagpangalaga dira sa DSB. Action Hotline. Kagabi na mention ko sa inyo nga si Cavite Representative iya nga si Elpidio Barzaga may ginaduso iya nga pag-amyenda sa Republic Act 11525 o kon ginatawag nga COVID Vaccination Program Act of 2021. May House Bill siya subong nga 9252. Gusto niya amyendahan ini kag isulod ang mandatory iya nga vaccination sa Pilipinas, mga kaksyon. Action Hotline. Kay ang tinutuyo diri ni Bargaza, agod nga amat-amat tantang mapadasig pagid ang vaccination program sa gobyerno diri sa Pilipinas, mas maayo nga may mandatory na para way na sang balibaray bla. Action Hotline. In short, ang vaccination pilitay na, no? Hindi ka na imoya ka palagyo pa, no? That's why suno sa iya, before pa naman mag-end ining 18th Congress, dapat nga maamyendahan ang ining nasabit nga Republic Act 11525 kag isulod ining House Bill 9252 nga mandatory. Nagligad to nga inadlaw ang publiko sa Pilipinas nagkahangawa matapos ipalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga dapat ang mga tawo nga wala na bakunahan hindi magwa sa ila sini puluyan. Action Hotline. Ginulan sang kritisismo, ginulan sang pagpakamalaot, kag ginsabat ini pagkadason nga adlaw, joke lang to. Action Hotline. Base garo na dalalang si Presidente Rodrigo Duterte sang emotions niya, nga natak-an naman ng Presidente ta sa sitwasyon ta subong prangkang istorya. Sining ining COVID-19 nga ini, kag nagdugang pag ining Delta nga ini, ang Presidente nato natak-an naman ni kay siya mismo hindi kagiho sang gusto. May mga program siya sa gobyerno nga wala natuman because of COVID-19 nga dapat tapuson niya sa idalom sang term niya ukon makalabot man lang sa pila ka porsyento before siya manaog bilang presidente, mga kaksyon. Amo man lang tuyo tanin sang presidente mo. Online sa Hotline. Online. Diri sa aton sa Bacolod City, Makaksyon, si Councilor John Gamboa Jr. may ara sang check ko lang resolution, no? Nga nagakontra sining mulo mandatory nga ini sang vaccination. We have on the line Councilor John Gamboa. Sir, good morning. Yes, Sir Bryan, may agakag sa tanang-tanang nga nagapamati na yung aga. Aha, damo ginagapamiripi sining palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi kagwa ang wala bakuna. Ding dugagan pagid ni Cavite Representative Bargaza ang mandatory vaccination dapat ipatuman na. Councilor, ang imo yang side diri anong ginahimo mo sa mga tika sa Bacolod? Okay, kahapon nga adlaw, Sir Bryan, may pila ka grupo nga mga organisasyon, simbahan ang nagtipon. Kay sa sining balita na alarma man sila nga may ara ikang subong ang Kongreso nga himuon ini mandatory ang vaccination. Now, ang tindog banwa sang grupo ngayon isa man ako sa mga indikado nga kung sabihin, wala yan kami kontra sa vaccination. Ang amon lang yan nga diretsyon na yan kung tani dapat sang tagsa-tagsa na mag-decide the freedom of choice on the freedom of conscience na kung gusto niya yan nga magpapakuna o kung hindi. Ang inakontra lang namin ang mandatory. The word mandatory. Kasi of course, isa ito nga pinatalakay namin, nibla ang mga unreasonable na mga restrictions.
Para sa akon na pagsupak ina o kung pagdiskriminar ina sa aton ng mga utod na wala pag hindi yan magpabaksin. Hindi ka nakasulod sa mga eskwela, hindi ka nakasulod sa mga malls, hindi ka nakasulod kag mangumpra sa mga supermarkets. Isa na, but of course, hindi lang lockdowns. Padayon na pag-lockdown. So amoy ni ba ang mga issues na gintalakay namin. Natong sabihin na himuon nga artikang ang ating grupo nga parang pabutyag ha, hindi yang awayon din, kundi pabutyag namin ng amon ng mga sentimento. Hibobon, ot abi. Yes, ang tindog namin. Kaya ang isa nagatati nga ang lawas ta, ang aton nga lawas bla, ang aton inaya. At least, may right, may choice. Pag hindi dapat nga piliton gid. Iti malita sa katsubong ang vaccination. Experimentation tama lang yung ginaobra nila, clinical testing tama lang nila. Dahil pag hindi natin kita ang resulta. Tapos ang sining vaccination. It will take no less than 5 years. Mga 5 years to 7 years gani ang sining sa mga medical experts. So, may ang kalabanan natin yung utod yung gusto yan may magulat sa sining resulta sa mga vaccines. So anong ang kontenido or anong lines abis ang imo resolution was nga ipasulod councilor? No, actually, I am still in the process of consultation. Okay. Hindi ko may nga daw siguro yung boss sila yun because dapat mayara man ako abay na ihibalo sa sining issue. So, padayon na pagdoon, dapat panganitaan ko man sa mga documents, resource papers, position papers, ang iban, na binabasa ko. Until finally na makadraft ako gid sa saktong resolution ko. I don't think na may nagkawin natin. Buwas na daw. Kaya padayon na meeting kung sabihin, gina-appraise man ako balang nila, we are also seeking medical experts. May mga doctors hindi pang pinapamangkot sa sining issue. I see. Yan nagapamangkot sa sining mandatory vaccination. I see. So meaning, hindi lang sa mo nga grupo mong ginatinan or ano, may mga doctors kagigiling daw ka mga references mo bala councilor. Damo sina, no? Yes, because Sir Bryan, this is a medical health issue. Yes. So therefore, ang numero uno ang primary dapat nga paan na itong opinion ng mga medical experts ta. No? May mga diverse opinion sa mga doctors tapos gusto kong mabalaan ang tindog sa isa sa sining issue about vaccination. So anong ginalauman mo sini sa konseho, councilor man, because nga diri sa aton ang vaccination mas ginatutukan sa LGU naton labi na gid sa mga utod ta nga among na-assign sini sa simatinyon. Well, gina-respeto yan naton ang tindog sa aton ng mga opisyalis, no? Na gina-encourage ang tanan-tanan. Pero kung you saving courage, ginahinyo mo lang. So, hindi mo pag-imando, ipersahon. Kasi ang mandatory is coercion mo. Diba? It is all coercion na inaya. So, especially more so nga may mga penal process na nabatang. Ano itong ang basang presidente, guyoro niya kay i-karsilo niya. So, those are penalties. May mga penalty process ang inibasik ng mga ang hindi nalagay. Kagupos ang restrictions, gibanwa, you restrict the movement ng tao. So, it is close to coercion. Pero amo na dalawang natin, amo na silintang it is the threat bala siya sa violations ng aton ng ikinamatarong. Diretso taman niya ati. So, isa na dalawang gusto ko pabayon sa aton ng mga kutanan. You are not against vaccination. You can encourage people pero tigilin nilang pag-ibutang yung mandatory ni naton kaya butangan ni naton penalty process o kung i-restrict balay naton ang movement ng tao because of that. Your body, your liberty, gini ambal nila councilor mo. Di mo na ilawas. Yeah, your body, your
sovereignty. Your Ang sovereignty. silingon pagwa. Yes, kami ara kita balaya the right to full control sa atong nga lawas. Hindi na ya iska ng doktor Sir Bryan, hindi mo lang makaintindi doktor kung hindi mo pag-express kung anong dinabatyat mo. Diba? Ikaw lang yan makaintindi sa lawas mo. Iska na ano pa lang nila ka-check ang lawas mo, pero ikaw bigya ang makapalo kung anong dinabatyat mo sa sulod. Diba? So, Correct. your body is not anyone else's business other than yourself. Bumundin na nila kay pati ng doktor tagapati na ikaw lang bigya ang makapalo kung anong dinabatyat mo sa sulod. So, your body, your choice, your right, your sovereignty. That is correct. Yan nga pinagaling mo, Sir Bryan. Salamat gid sir. Anyways, hulat-hulaton tanang imo sining ginabalay subong or mangin resolution pila kadlaw. Anyways, ida paghangyo man lang kag sentimiento kung pwede man lang. Anyways, sir, natingala ko blang kita ko sang mga litrato nga nag-viral subong social media. Upod mo si Anay Congressman kung kabalo ka naman ni Guro, no? Kay ikaw man nagpa-picture gani, no? Anay Congressman Albi Benitez kag si Mr. Estrella. Sa dito, sir man? Oo. Okay. Sa subdivision nila, ni former Congressman Albi Benitez kag ni Mr. Chuck Estrella. Malakat tabwa ka lang sa bintana na ni Chuck. Kita mo na ito ay nagpatunga lang isa malang kaduta na bakante tapos balay na yan ni former Congressman Albi Benitez. So, imbitado ako sa Kapanyaga. I see. So, dito kami first time ako nga matutuod ba lang casual na conversation between me and Albi Benitez. Nagasigang kita kuya, I never talked to the guy, I never met him. To far distance, nakita na lang kami na, but never had the chance to really talk to each other. It was the first and only time nga siling ko nakahabalanay kami, kag nakapungko din ako abig, kadua kaluwas, kag magsigulanon. Wholesome conversation kag kita lang nga bala. Very like conversation. Abi namon gani kag damo man nagakomento sa basi piho na ning pagka-busy alkalde sa linyada ni Sir Benitez. Daw mo na bin na istoryahan niyo man nato, sir. Why man? Wala gid. Wala kay never opened up that topic kag wala lang. Because may mga sundugan ay may mga linangasa. Kasi damo man kami. But I never entertained kag depende kung wala ko yan as well kasi mga topic about. Okay. Ang sa kilid nyo to si Sir Chuck Estrella. Doon mo na siya nag-testify before, sir, no? Ngati si Albi Benitez way nakita sa Mountain View. Nga nawang daw mo sina. Yes. Kundi ka magsala. Yes. Yes, kasi sama na siya nga nagsadalagan ng nasikat counselor. But it was an honest to goodness statement. Kasi matuod man. Mga subdivision niya, ano man niya labot mo sa sangklak ng mga balay ganyan. Kasi huwag gobyerno. Puro pader. Mga tatat. Oo, kasi how often do you actually go out? Sakto man tong iyaman tuod man, no? Alangan saging isa kalingling da abi kag ganang tawon kung sino naglalabot da. Madudahan ka wala karon nga chismoso nga kada abot sa salakyan da sagi mo ya kalili da kag sinuto nagabot. O siya na. Do mo na be counselor, no? Oo. Yes. Fine. Yes, siling ko ginasiling ko. Kung dira ka sa subdivision kada abris ang gate sa panbalay mo dahil magkalili daw sobra ka pa karon da sa media ka chismoso. Do mo. Yes, wala man kikitib admittedly si Chuck nagdako man kag nag-school man sa Manila as a famous through the former Congressman Albi Benitez. But karon na kayo it is common knowledge siling ni Chuck Sako nga nga balay is owned by the Bantog. And amo na siyang ancestral home sa mga Bantog family nga incidentally si former Congressman si Bantog. Kaya man na siya ako man sang gamay pa. I see. Pero ito sang Malaysia, nagpalitrato lang kamo to kag way man to Malaysia ang mga hambal-hambal abi nga notabo kay Sir Estrella man. Siya ni nagtestify nga hindi si Albi taga dira tapos upod sa litrato subong ara pa si Councilor Gamboa soon to be Vice Mayor candidate daw mo nabi. Oo. Yes, wala man.
I don't know. I'll just give the LB Benitez the option and the privilege and the right to choose his own running mate. Ara na iya sa iya. So ako yan, kasi nag-manifest, nag-declare na ako yan. Either waon ako, kung hindi, I will still run for vice mayor. Damo gambal ang bala sa isa. Bala sa isa diho, ambal niya we need Gamboa sa Bacolod. Ang iya nga pagkagahod sa konseho mapuslan sa publiko. Imagine mo na. May isa ka na ka-score diyo, 1 point ka na. Amo na nga bal nila nga si Konsyal Gamboa, babaan wakalan. Wilson John wakalan babaan Gamboa. So I open my mouth sa mga issue na. Fiscalizer. Yes. Kung amo ka man na iya nga ara man ang punto kag mapuslan sa publiko nga abi nga punggan mong imo nga kaugalingon, ano? Yes, I only open my mouth when necessary. And I open my mouth only for those without scandal. Hindi lang sa mga kausap lang sa mga tao, kung mga utod na ton, na nagkitibbato abi nga wala kang tingog. So I represent all of them sa council. Ilabi na sa mga tao nga ginadaog-daog kating pamayaan. Ikaw bala, Bryan, kung gabi bayaan ka sa nubya mo, kapal ako kay ako yung makipagbato para sa imo. Sige. Pinapamayaan. Pero diba daw maara ka na sa mga Dr. Love ka na subong, ha? Pinagkailangan lang mga tao na biktima sa mga paltik na pagigugma. Pabalaan niya ko. Yes. With that, Councilor, thank you sa mga time this morning. Kag alaw man naman ang resolution mo. Kag plus pagidangin mo sining handom diri sa Bacolod. Mabuhay ka, sir. God bless and halong kita tanan. Salamat, Sir Bryan. Yes, sir. Rosario Kilantang namian ko na kay G Sanggambuwa. Kita mo na. Si New Season na naman niya or Neo Season. Good morning, Aksyon Bright. Si Konsyal na lang ginbit-bit ni Albi Vice Mayor para pambato. Waitak balopas na, basi pa lang. Kaya nagadeklara naman siya mo. Maribel Galio Minosa Bacalso, gamonitor kami di subong sa Barangay 35. Abal niya, Aksyon Bright, great lang husband ko. Happy birthday, Alan Bacalso Sr. Melchorita Ferrer and Richard Diriquito, salamat gid. Ronnie Arcolas, nabasa ko na. Sige, oras ko, milapaw na. Sa ngalan sa regular nga Anchorman Aksyon Art ay hupot ini sa Aksyon Bryan Morden, maghilibati ta karon sa gabi sa Aksyon Firing Line. Madamog niya salamat. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good morning. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon